Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Philippine Standard Time, alas 8:05. Sa liwat, may nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan. Karon nga adlaw Miyerkules na kita kadasig lang sa aton sini nga tiempo, yari na kita sa aton sini Petsa 20 nga pagpangalagad sa aton nga magka-aksyon nga naga-monitor na karon nga aga. Kumusta kamo mga partners naton nga nagatutok kang nagabuylog na every morning? Welcome na welcome diri sa Aksyon Hotline Wednesday edition. Sa nasiling na naton ikatlo nga Miyerkules, Oktubre 20 tuig 2021, ang nabilin nga mainadlaw antes ang Christmas, mayara na gid lang sang 66, doble size. No? Amo na ang nabilin nga inadlaw kag Christmas na tani ba? Mayara man sang 73 kaadlaw, nabilin sa tuig 2021, wagtang na ang 2021. Ano ayhan ang kapalaran nga nagahulat sa aton? Ano ayhan ang tuig 2022 para sa aton nga mabakulodnon kag negrusanon kag mga Pinoy bangod sa nagapadayon naton nga pagpangabuhi upod kay COVID-19. Bakon no COVID-19 kay sang 2019 nag-umpisa, 21, 22 ika-second year nga panalasa na niya ni, masulod na kita sa sunod naman nga mga tinuig. Ay, din kakita siya na yaman. Grabe gidya. No, si COVID-19 because until now hindi gihapon malapot sang gobyerno ta ang ginatawag nga
herd immunity no nga gina-target sang aton gobyerno. Diri sa Bacolod kundi last time to may mga gina-target na yang mga incentive nga ginapatuman. Ang incentives kag subong man ang ihatag cooperation sa mga negosyante ngati kon in kaso ginman ang mga fully vaccinated individual may ara sila sang chance no nga maka-enjoy sang diskwento no kag iban pagid ng mga freebies nga ginahatag mga kaayuhan nga mabaton iya sang mga fully vaccinated individual kay tinag-meeting ang alkalde di sa Bacolod nga amo na no kung pwede sila makasupport at least may cooperation man nga gin pabutyag no ang grupo sang mga negosyante. In fact, galing kayo hasta subong do ay makapagwa ang PIO, ano ini nga mga igahatag nga insentibo sa mga fully vaccinated individual, kag ano ini nga mga negosyo diri sa Bacolod City. I-check talang nagkaroon ng mga latest update sina ha. Kahapon monitor lang ko per tigawi na saag kag nagproblema naman kahapon ang parte sa linyahan ay Japon, no? Comelec ongoing registration kahapon kay ambot na naman ang gadgad yung isa ka mall nga mga security guard lang kuno ang risgo nga sila iya mag-organize o kung sila ang magpatuman no? Nga ipasiguro nga may ara sang order ang linyahanay parte sa nagapadayon no? Nga voters registration ining extended until October 30. Ti kahapon nagginutok ti lantawana, no? Si taba kahapon ka sa lanting ugat ya ka ugtas sa mga nagapinasaway man ang linyahanay hindi nagidya magwanta mo. Expect kita nga tubtob sa katapusan nga adlaw on October 30 sigurado damo gyapon na malinya kay namuno naman na ni Attorney Katrina Kanya siling niya ga-expect kami kon ang volume daily nga nagakaladto sa Voters Registration Center magsigi-sigi ni until October 30 damo gyapon sila nga dapat akomodahon nga luyag magpa-rehistro. Now question kundi ERB hearing kahapon halin sang kwan sang 18 no Lunes. Ti kumustahon tani ang kuan karon no ang update sa ERB hearing nila anuman mag-ERB hearing na outright mabalaan na uno kung sino ang gin-approve o gin-disapprove kung saan ang schedule sini nga mapagwa sila sang decision out of 99 tubla nga may ara ginaoponihan o kung ginaopose nga mga sahi sang application o kung mga applications sang mga botante, tinadong tabo sini saan umaprubahan, pila sa 9 out of 99 ang nakita sang Comelec, sang ERB nga hindi giman dapat nga i-approve ang ila application. I-check talang nagkaroon dudugay diri sa aton sini nga pagpangalagad mga Facebook kag YouTube followers naton. Good day sa inyo tanan-tanan anuman nga oras sa inyo ginhamtangan. No kay ara ang iban sa iban nga magkapungsuran. So kon nagamonitor ng iban di kaagahon ni sila to. No? Ati good morning and welcome sa aton nga pagpangalagad sa Amerika do gabi ni sila to iya. Aksyon or Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Feel free man sa pagpadala sa inyong mga mensahe. Available na ang comment section. Pwede ninyo mapadala ina dira sa comment section sa Facebook ag sa YouTube. Kay basahon tanan karon dugay-dugay. No, sa mga wire internet connection, sa mga nagamonitor nga ara lang sila mga transistor radio diri sa on air, worry no more. Pwede man kamo ko partisipar paagi sa pagpadala sa inyong mga mensahe sa 0963-757-0874. No, amo na 0963-757-0874. Ano mga dalagko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Now maki-update kita karon although kagabi si Dr. Chris Surungon na istoryaman ni
na-interview man ni Aksyon Brian mo din, no? Sa kanamuon, vaccination, update, no? Kagiban pa. Pero i-check ta lang nagkaroon dugang gikan man sa mga city officials naton kay tiluyag naton mabalaan mo kung naplastar na sa nugin ini mga kuan bala, no? Ining iatag nga sa mga fully vaccinated kung saan oni sila mag-umpisa na kung bala nagsugod na ni mga diskwento nga igahatag sa mga commercial establishment to kubudlay gid sumong no ang pagkumbinsi sa tao bala nga magpabakuna kapin pa sa mga kabataan sumong do hindi gani ginikanan magpabakuna ang kabataan panla pero i-check ta na karon kung bala nag-improve gid man ang number of registration kay take note although November 5 ang target sini pero ginahunos lang inadlaw ho. Dason semana na lang ang education and information or information and education campaign. Ti karon pag-abot sa Nobyembre 5 o butang ta pa may mag-abot karon nga mga vaccine for Bacolod City. Ti anon mo na karon ang bakuna kun way kasang dapat bakunahan. Kung wala sang nagapabakuna na isa gina kadako nga problema sang hindi lang actually Bacolod na kundi sa bilog man nga probinsya sang Negros Occidental. Ari pagid ang balita ay may ara sang grupo no mga doktor actually diri sa siyudad sang Bacolod, Negros Occidental nga hindi sila kontento sa sining ginpalayag karon sang kaginapatuman karon sang gobyerno nga travel restriction kundi medyo ginhalugan na. In fact, kung fully vaccinated kasubong, you are no longer required nga mag-present sa imo ispas o ilakip sa ispas mo ang negative RT-PCR test result. Ang mga OFW returning overseas Filipinos, nadala man no, sa maging palugan nga travel restrictions, bangod nga bisan ang quarantine policy, no? Nga inang may mandatory quarantine dito sa national, then pag-abot diri kung kaisa gina quarantine pagid sang city and province, ti subong kung fully vaccinated kakabay, rikta ka lang sa balay mo, dito ka lang ma-home quarantine. Ang balita ho, ang grupo sang Philippine College of Physicians, PCP Negros Occidental Chapter, pagi sa presidente nila nga si Dr. Ronel Sario, palayag nga tino hindi sila kumbinsido sini, no? Especially sa travel policy. Although hindi maging sila familiar kung anong kaundan sila, pero ano man, sa mga doktor, anong paglantaw sa travel restriction subong, nga ginapatuban, may danger pa ba nga kung bangon nga daw nagkalmanti naman, sila ko basing kumpiyansa sa tao, mas nagid, nga muning tunaan sa mas madamo nga mga violation. O ibaloon ta na karon dugay-dugay diri sa aton sining pagpangalagad. Ano pagid ang mga balita nga aton natutukan karon na iya nga aga? I-check ko lang ni karon ho. Nang update to sa IRB hearing gin munok kay na kun anong result sadto, pila ka bilog bala ang mga na approve or gin disapprove. Bala subong na ni makapagwa or sunod pa nga mga inadlaw. Kagiban pa nga mga update si Aksyon Alvin Graba kinaaga pa naggadto sa sunog. Daway paginman sang report kon bala pila na ka mga ang kahalitan ano gid ang gintunaan sini basi may update man siya karon sa Bureau of Fire Protection diri sa aton sining pagpangalagan. Ayos, alas 8:17 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Let's go to work na diri sa aton nga pagpangalagan. Uy, ang inyong mga cellphone daha sa matag palamati ta, i-on nyo na nga daan kay dugay-dugay, i-check taniho ang ay mahatag kami premyo na naman, no? May ara naman kita hatagan sang 500 pesos kabahin gyapon na sa pamaskwa sa ARB. Oy, kasimple lang, basta ga monitor kaya, laban-laban kagin nga magdaog mo, laban-laban kagin nga mahatagan premyo, especially kung naka-on ang cellphone mo, kung matawgan naton ka makasabat ka, way nadurog kuskus balungos. Listener ka sa Aksyon Radio Bacolod, balaan mo naman ang gilayon,
no? Kung sino mga anchors, anong mga program, pagpamangkot sa imo, may premyo ka, 500 pesos man na mo. O, di ba? Ayos, ati mo na, no, so far, ang pila ka mga tupiko naton nga talakayon, karon nga agad diri sa aton sining nga pangaragad. Sa gihapon Aksyon Hotline program, no, sa aton nga magka-aksyon, welcome na. Now, let's go to work na diri sa aton sining nga pangalagad. Kay at isubong ang Comelec registration, nagsaylo na mo. Dira sa Robinsons, si Aksyon Alvin nagkalabay to kay ina siling daw well organized. Yeah, at least amo malang nang tuyo nga kon nga ang may ara sang task force disiplina. Amo malang nang purpose nga ang presensya sang bitaw ang pulis, no? Kag mga security guard sa mall. Kay kun sa mall ang registration ti sila ni nagabulig to ensure nga wala sa mga violation nga magluntad. Ang ginamuno ko violation amo ni siya ang health protocol ang ginapatuman nga at least sigurado nga hindi nagaginutok, na wala sang nagaginutok. Ang linyahanay wala nagadikitanay. Kay ti karon registration ni karon pero ninali karon mag kalabalda ni kundi tapos no maglinat nanay na karon kundi kalamay naman liwat. Pero hibaloon ko lang ni maki-update lang ko kay at least siling ni Aksyon Alvin siling aga naglabay di siya sa Robinsons nya katawhay sumong niya do at least na plaster sang insakto. Kapon ka sa lanting ugat ni kuan mo ni taba julinggo makon mo perti kuno ka dulubling linya. No gadi naguso ti kun salutan ka tuod nga aga ka pa nagkadto di sa registration center kundi ugtas ka gide. Online sa hotline. Makay-share kita dayon kung maki-update kita dayon ti ERB hearing nanong result kag ano saan magwa ang desisyon diri sang ERB. And joining us over the phone is Attorney Katrina Kanya. Attorney, how are you? Good morning. Tagpalamati sa mga programa. Salamat gid no masabad ko na isimo dali gid lang. Attorney, kumusta subong at least subong adlaw siling sang patrol daw well organized diya kag no plaster sa gusto ang sa Robinsons unlike kahapon nga sa piyak nga mall ko ginutok kuno eh. May ara kita siguro lang nga may mga misunderstanding kag may mga miscommunication yesterday, that is why nga medyo may ara ang nung nagguba ang pila, may ara nga wala na na-observe no ang aton nga social distancing. But today, natadlong na because everyday is man among do ka lesson man ang ma-learn naton everyday naton nga nagakatabi sa aton. Depende man gid usually sa crowd man nga ara dira and also ang nag-assist sa aton sa nagapila for registration action art. But Yes, ma'am. So amo na siya action art. Subong magpasalamat kita nga matawhay subong ang aton nga pila. Okay. So same gyapon na expect naton alin sa Ayala dira sa Robinsons, the same gyapon na makater naton nga persons subong adlaw. Yes, action art. Wala kita pagbago because natin the same lang gyapon ang aton nga registration period action art. Ma'am, kundi kahapon kag Lunes may ERB hearing kita sa tong 99 nga ginaoponihan no, nga mga application. What was the update o kung anong latest sini? Saan magwa ma'am ang desisyon? So out of the 99 ka opposed applicants, 64 sina ang gin-withdraw ang opposition against sa ila. Or 64 applicants ang opposition gin-withdraw. And the rest will be deliberated by the board action on. Okay. And we will be coming up with a decision hopefully next week action on. So why pagali ni Kwan, why pagali matalakay gid sa board no ang actual nga deliberation sina? Ayun, because na nag-continue pa nga doon yung deliberation action art. Although wala lang kita yan ng hearing because set natin Monday and Tuesday ang hearing sa opposition action art. So bali expectedly 25 and 26 ina naman next week. Yes, action art. Or by Friday next week action art. Ma'am, subong Robinsons until buwas ini no?
22 Action Art until Friday kita dire. And Okay. then sa 25 to 30, we will be transferring to the University of St. Lasal, and we are thankful because the USLS allowed us again to use the Coliseum as the venue for our registration. Okay. Now, because ang isining extended kag sa ginahimo naton nga registration sa mga mall, at least ang tao do may mga lesson naman ang baluan ang mga posible mata nila nga ulihin na supong nagalinyada. Do nag-learn na gid man ang tao magsunod ma'am no sa policy nga ginapatuman. Nagasunod man sila Action Art. Wala mo man lang gid ang ato na ginapangayo kay and hindi man tanan ma-manage na kahit not all the time may tao nga naga-tanaw sa ila kag magsaway. So ana na lang sa ila man sa ugalingon man na masunod lang kita gid sa regulations nato, masunod sa health protocol. So lagi ta problema kay as much as possible ginapadali naton ang proseso. Okay. Ginapadali naton ang proseso sa atong registration. Ma'am, isa na lang, nanong latest, why pa ma'am nakapagwa ang Comelection National, the official candidates nga na-qualify for Bacolod City? So far, Action Art, wala. Pakita hindi pa naman na sila makagawa. Kahit as you remember, until November 8 pa ang aton nga last day for the request for the correction sa aton nga mga list of sa ilang names to appear on the ballot. After sina, mapagawa naman sila ang aton nga Comelec ma-post sa website ang list of aspirants natin. Okay. So anyway, finally siguro attorney ang imo liwat panugyan sulit-sulit ni pero at least importante nga ang mga way pa magkadto na sa mga mall for registration. Anong imo liwat reminder sa ila? Nagaayo lang kami Action Art sa tanan man nga nagapila pag nagagusto magparehistro. Gayo man kita nga intindihanay lang na wala lang kita sa lutanay sa pila kay kung magsalutanay na wala na pala respeto for those nga nag-abot ahead sa imo. So gamay lang and gamay lang man nga pagintindihanay man Action Art kay kita nagatinguha man kita nga makater ang tanan sila galing lang kay sa kadamuon sa ila. Galinat lang kita sa aton man nga number of registrants nga we are sure na we can cater from 8 o'clock until 5 o'clock in the afternoon. Okay, on that note, attorney, salamat ki sa time. God bless kang halong gid permi. Thank you, Action Art. Good morning. Aksyon Hotline. Ako lang ginapangamuyo ang kabay patani sa sining sitwasyon bala subong kag ongoing registration. Kabay pa kung tani nga wala sang case kag wala sa mga personnel sang Comelec nga matapikan sang COVID, no? Inaya akon man ginapangamuyuan kasi siling ko kuha na lang ho kung nantawon ta sobra na lang isa kasimana mo ang nabilin kag impas na ni ang Comelec registration. Tikon halimbawa karon ma-quarantine na naman ang mga Comelec employees. Inalain naman nga sugilanon kay tiyang tendency sinamabutang naman sang ma-augment naman ang iban nga mga Comelec offices makuha ka dito personnel kag i-assign temporary leaders Bacolod no? Nga mo naman na mag-manage nga magsige-sige lang ang registration. Hopefully why na sa mga cases nga mahimo mag-epekto kung matapikan ang mga empleyado. Aksyon Hotline. Tida mo damo magali aksundors nga mga complaint or mga naga-oppose o kung ginoponihan sa to. Ang mga opposition gali to gin-withdraw man nga gin-withdraw. Abi ko 99 gito kadamo ang mga tao nga the questionable application nila. Out of 99 mag 60 plus meaning ara na lang sa mga 30 sobra ang nabilin nga amo ni siyang i-deliberate sang election ERB, no? Amo ni siyang i-deliberate kag desisyonan kung balati ma-qualify ka o kung ang imo sini application will go through kag ang proseso at least mangin official ka na nga botante sa Bacolod. Base balang iban
Siling nga daw, bag-uni nga ngalan, igo kwentahon bala. May ara na kisa sa barangay mo. Nga siling mo daw, bag-ung ngalan, hindi ko pamilyar. Actually, hayo na kilala mo bala. O, kag sa uli, pagkitain mo, ay, siling nga, dugay na ni, ni siya gistal sa amon purok. O, taga-amon na. O, tiyan mo na nga, kung kay siya, guro, tigina-withdraw eh. Aksyon Hotline. Sabay pa sa nabilin, nga mainadlaw sang COMELEC registration, wala na sang mga untoward incident, no, mga problema along the way. Parang ang nabilin ni ho, di ko nisip-isipon, talimbawa mag 300 plus, kuan panida mo damo pa ni ho, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, pulo kadlaw, mga 3,000 pang pwede ma-accommodate sa 300 ha. Ang kuan galing kay ang Sabado galing kang Domingo ay may registration mo. So i-minus mo ang duha kadlaw mga 8, no? Mga 2,400 pa ang pwede register sang COMELEC Bacolod. Aksyon Hotline. Take on why kapag kaparehistro, amat-amat na. Ang importante, sunod lang sa regulasyon na ginapatuman. Diretso kag ginamatarong nato na nga magbuto kag magparehistro. Pero kung di kaya magsunod sa ginapatuman ng protocol, that is another thing. Problema ginaiha sa uli, way labot nga pwede ka mga tubang sang reklamo, legal nga kaso, basi pwede ka pa maka-acquire sang ginakabalakan nga COVID-19, kundi kalamay mo pa. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Ituloy ang peace talk, yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so unati, lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may ara man niya lain-lain sila nga nagangalan. May ara ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilog sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira
matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrolman part because the year nga nagsulod ko, nagdamo din po dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kasi sa tatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan.
Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining nga mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining nga mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Mas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetuhon, ha? Kakagino, no? Nakakatagpak na! Tungkol sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant kakatabo subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag nga siya magsinika nga Jack balaan virador para sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB number 1. Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag drang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o tuwini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na duro gamwa. Sa anniversary sa ARB number 1. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with
40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Believe Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtub subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa din ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasiling nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kanginan. Amo na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng Putsilingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga tago-ragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga maragwagan, tanan nga mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang inhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Aksyon Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapati. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyong palatuntunan Aksyon Hotline. Oy, mga mensahe nyo, pakarunan ta na dugay-dugay ha. Restasyon nga basahon tagina, no? Kung hindi ko malabutan, may mga tempo man nga makuha na to na, mabasahan gina. Si paring Turko Jong, kung monitor gali, Noel Omania, salamat sa pagtutok man Inday Blaza, ay kahinay siyaw.
Si Merly Gonzaga, monitor sila kuno. Si paring Turco Jongko, pare, may agada. Kamusta ang kanding may sambag? Okay. Harapan si Jers Vergara Sancho, Reggie Valencia Tilanas, Araman Gabonitora, Family Alba, kag Tilanas kuno. Ang mga vendor boy sa Villamonte. Uy, salamat gigali J, salamat pa rin Reggie Valencia Tilanas. And the rest sang Kwanderaho, Family Alba kag Tilanas. Sa mga vendor boy sa Villamonte, salamat gid kay ginpaubra ko naligad ang kwan sa tricycle ko blang ato. Wow, sila gid ang nagtrabaho. Salamat gid sa inyo ha. Ramos lang unahon ta. Okay na to siya. Araman ga monitor subong nga aga si Ronnie Gordon. Bro, may nga aga halong Ana Sinoro, Rochelle Fulgencio Susana, ga monitor man sa Barangay Pandanon DSB. Si Dari Dilicano, Manuel John Ong, paring Chupoy Magbanwa sa Macau, China. Inday Blaza, good morning silinya. Ara magabonitor nining grate sa transistor radio lang sila kuno. Pero ara sa comment sa Facebook ko. Athia Kim Eriman, ara man si Chief Jules Lacarlota, ha? Manuel John Ong Gran Kapal. Okay. Thank you, Gida. Richard Riquito, gamonitor, guard sa Lopez kuno sa reclamation niya, good morning sir, always monitor sa Aksyon Radio, watching Aero Reco. Agin padalay ang number niya ba dito tani ni sir, basi mapakuha ni siya main trabla sa aton promo. Aksyon Hotline. Ayo si Noel Omania, Laura Pakul, Bago City. Okay. Araman si Idi Laos, si Nanay Sabel, gamonitor man. Thank you ha. Dira gali sa kuano sa mga sa Pagunsan family. Pagunsan family sa may Jesus sa Heights utod no sang ni Kap Pagunsan na ding sinong kabal nung kabal katamis kag ganamit sang langka na bakal ko da si imo. Salamat gid no nung kabal Pagunsan, kilala nga kuha na, manughilot sa Bacolod. Thank you, gid nung kabal. Sa cellphone, biday, kay bago lang kami kay istorya mo. I-check lang siya biliwat. Nung kabal, thank you, gid. Ariyo, ginpadala ni Jong Marie man nga mensahe, Sila nga, Sir Arcrit Kuhosi Asibido, Idna Asibido, Rosemary Piatotse, Angeli Dugong, Roberta Ricardo, Eugene and Elsie Asibido, Sibukao, Banago. Araman sa Puro Cruza sa Banago, kagapandan Sibukao, Lenny Puha, Marina Galvi, Lolita Aligin, Delia Gamgam, kag Helen Arsenio. Mga listeners nato, na kumusta ka mo? Mayugid nga pag monitor kabay patani nga naka-intra ka mo sa promo, parang at least may chance ka mo nga magabutan niyo. Aksyon Hotline. Okay do guys, standby lang kay gabuton ta na aliwat karon ang aton sining kuano winner no, kay parang makakuan kita no, maka ariso garing siya de lang ipasa ko bisi mo nga number. Okay, bago lang kami ka istorya parang basilain blang number nga napasa ko dira si imo Aksyon Dorsaw. Garing iya nga cellphone kaya ariho i-standby ka mo kay i-check ko niyo kung anong latest bala sa ang latest sa ara siya gatawag si Consulod din do sa akon o ara lang ang number dayo try be kay gusto ko ni baloon ang latest sa Maranhig. Hindi maranig literal lang way man ko kita ka maranig, istoryam lang ni kalulo ko sang una nga taga Antique ito mo mga maranhig, pero hindi literal nga maranhig nga sahi sang kasuguan nga ginapatuman sang DOTR. Ano ini? Tiamo ni ho ang Motor Vehicle Inspection System. Hindi mo kita yaman MVIS
Tidiri sa aton may center na din kag amo lang ni ang accredited sa Bacolod galing kiti from motorcycle to light vehicle, meaning mga di pasayang nga salakyan dalayan ni kag private vehicles. Matrack ti ara sa ibang emission testing center pero akuan gino hakot ginatanan ang the rest sa mga salakyan. Ti anay siling ko nga why nag-decide magpapili si Secretary Tugadi sa DOTR, siling ko nga nagbaranhig yati niya nga nagabuhi ni siya yung klase implementation nga damo ang nagareklamo. Ti nagligad to, supposedly may ara na tani ipatigayonon nga committee conference o kung ipatawag si Councilor Dindo galing kay ti kundi ginkwanto, ginpauntat ang implementation. Sos, igo pitik sintas, why nagpapili si Secretary Tugadi? Ari naman, nabuhi naman, ho? Muna gani sila si iba niya daw, maranhig ba? Pero maranhig na yan daw, ay pamagkukita. Kagway mo ko plano, maglantaw sina yado. Isang tao nga maranhig, pero ari kasuguan or regulasyon nga only memorandum ang basis ni sang implementation Online sa hotline. So no, kay Diego Malakad ng Ligad, silingya mga kumibulig liwat kay Councilor Dindo Ramos, and joining us over the phone is the Committee Chair and Committee on Transportation, Councilor Attorney Dindo Ramos. Councilor, may aga, sir. Good morning sa imo, Aksyon Art, no, kag sa tanan na pagpapati sa imo programa, may adag sa tanan. Gani siling ko, damo nanawag ng Ligad pag may memorandum na naman nga order liwat no nga nagbuhi sining napauntat nga implementation sang motor vehicle inspection system. Ambot na kapalapit na si mo liwat, sir, ang mga transport organization nga magpangayo bulig kay ti ginpatuman ginilaya ho. Action Art, no, nang sa imo ko ng programa na bati ano nga ginpatuman naman nila liwat ning motor vehicle inspection system. Ay ang presidente nag-order for ano implementation, no? Okay. But we have an existing ng resolution naka-address sa LTO kag sa regional office ng LTO sa secretary sa LTO, no? At ang ano na ng ng land transportation DOTR. DOTR. Ang ano na Action Art na mapatawag naman kami meeting, hindi ako mag-file resolution. May araw na correspondence na nasunod sa siyudad sa Bacolod, sa SP sa Samunang Panunsod. Okay. So, what I will be doing is to call for another round of committee conference at ng invite nato ng LTO regional office, no? At diri sa Bacolod. But, kahit last time ganito, nawag sa ako ng regional director, sila nga, may attention ko, daw alang siya si attorney ko ng Sacramento. Pero hindi mo itong declaration ng presidente, tawagan ko na lang si regional director no Tabaldo na i-reset na to another date kung ano man ang committee conference kasi naging mo ang academic na ang resolution mo, no? So muna siya tinarto ng tungod nga ginbalik naman o kung ginbuhi naman nila ang pag-implementar sa motor vehicle inspection system na para sa ako na wala agad sa legal basis ang memorandum ng mabasihan, layin na siya. Secondly, ako na napati na that is already inherent in the function of the LTO na sila ma-determine sa roadworthiness sa isang salakyan before nga i-renew nila ang registration, no? So meaning Action Art ang remedy hire sila additional ng employees sa LTO nga muna mag-conduct sa inspection. Hindi nila pag-delegate sa isa ka pribado nga establishment. May additional cost naman the part of the motor vehicle owners, no? Especially sa mga tricycle. Ilan na palang abuyan nila, paan pa naton sa palang abuyan nila para pa-inspeksyon ang ilang tricycle sa isa ka private establishment. Nga mo tayo ma-income niya ko lang taon din naton ng Action Art. Among ganin ng kay Silingkot way takabalo. Ano bala ang mga posibilidad nga halimbawa kung may kilala managapon ng mga operator sang sining MVIC Dris Bacolod o kung emission testing center o kung ining sa MVIS
Isin ko ba si transaksyon na malang blagyapon kag mapapasaron malang bisan kulang-kulang? Correct na siya ng Action Art, no? Pag din isa pa, ang katingalaan at isa ng accredited, mas hindi na ma-accommodar ang tanan ng mga mapa-instruction na da. At isa na valid din ang observation, nga mas isa yung compliance ng ibayad, para talang hindi katapat, hindi na pag-instruction, kag kung ano gaana sila sang certificate na, din naman ng i-present sa LTO, ma-renew dahil ng ilang registro. So, wala kasi exercise in futility ng additional cost on the part of the motor vehicle owners. And at the same time, aton ng mga servicemento, wala na sila dapat nag-discussion na. Aha. So more or less, anong tentative or target na itong schedule for this committee conference, siya, no? I-try ko Monday para may sufficient time to, it's either Monday or Tuesday para nga sa next session, mapasulod na naman kung ano ang committee report na ito nga mahimo, no? Kung ano kang himo sa sunyang panunsun. Para naman ang mga interest natin yung mga vehicle owners, no? Labi na ang mga PG operators natin. Action Art yun, gaano bitsubo, ang driver na wala, nag-suffer gate, may wala labot nga 50% lang sa capacity ang ilang madala nga pasayro. Ang subong may arap ang libre sa kaibi, dapat sa frontliners lang, ang bus. So, ang ilang income siya, doon nagiging kagamay, subong maluoy ka naman sa mga drivers, sa mga operators. Sinugangan pa isang yung VIS nila additional cost man sila, although one-time payment mo lang pero just the same, kung hindi pa sila sukton nga, dapat provide pa rin na sila. Yes. Kag basi maulayhon na lang dayon, basi maka-attend ba ng LTFRB, I don't know, kung ma-imbitar mo. Hindi ba na councilor ang party sa kwan, sa libre sakay, kay nakita ko si kunano maniman, although nga actually hindi manimo tuod mapasakay ni ang tanan ang public because ang maigo diri number 1 is the transport sector man kon ikarga para sang ginabayran sang DOTR no under asang gobyerno under sa sining libre sakay program pasakyon mong common tao tiway na gid sing ikarga ang mga dipasay patay na gid ang mga drivers na pusil ko ano hindi do kay useless yung klase program kay di ka kita imo nga tag-isak bilog malang pasayro ang ginadadol o ginadala sang bus nga kanako-dako kag nagabalik-balik sa madalanon tabla sir? Valid observation yun Kag sa una, pag pandemic, malaway gina-allow ang public transportation. So, ang ginubraya sa siyudad sa Bacolod, ginahaya nato niya ang mga PUJs ni wala. Kag muna sila ang naga-ferry sa tanan yung mga sa mga frontliners alin sa ila lugar pakadto sa sa mga hospital kagin balik. Pero ang siyudad sa Bacolod ang bayad, kag at the same time, during that time, wala ka kompetensya kay wala rin-allow ang public transportation. Kinakita lang ang mga frontliners, subong niya, gina-allow ng public transportation, ang hindi ko maintindihan nga butangan pagid, no? Although nga nag-concern kita na Action Art na sa interest sa aton yung mga frontliners, pero ang kaluoy sa mga drivers kag ginakwa na, kag isa pa ka valid observation nimo Action Art, pila na yan ang ginabayad sa LTFRB sa mga bases ni. Pero kung hindi kanina nila magtuno, hindi kanina magtunga, nagalakat na. So kanugon sa kwarta ba na? Kanugon sa kwarta. Yes. Mga siling ko, tigaingo sa mga driver, why not abing imbis libre sakay? Nagkunigin bulig niya karon sa mga kuha na lang kapulugait ng mga drivers, kundi pasalamatan pa ni. Correct na siya nung Action Art, ang singkutan ba kung may libre sa kay man yung LTFRB, kaya mayroon man na nila, ginahatag na nila sa mga transport operators na wala transport drivers sa sinang lugar, at least nung wise na income, at the same time, nakaservisyo pa sa mga frontliners. Correct. Ako na ang nakatawag na ko na sa LTFRB, although I was not able to receive any complaint coming sa mga drivers. Pero ako nakita ko na nakasurya ko sa driver personally. Apitado sila ko. That's why gusto ko na i-call ang attention sa LTFRB. Pagin pa man ko siya naman kung until saan uni siya bala. Kaya tani kung mag-innovative mo bilang LTFRB, una na daan, dahil ka LTFRB sila, ang bus yung magsulod sa ruta, out of route nila siya.
Di ba? Ngayon, okay na sa pasudlon mo kung wala available nga public transportation. Yes. Isubong yung available kag nang gina-allow natin subject to protocols. So, nang karon gani, i-try ko makasingit ko sa resolution. May adjust natin sa LT5 with regards to that, no? Ilang nila, ang feasibility, ang viability, sa pag-hire sa mga local PUGs rather than pasudlan nilang inaruta sang nakadako-dako nga bus na hindi magani mapuno or hindi magani magtunga lang ang karga ng Aksyon Art. Yes. So, sige, ma-expect kami mga developments ini. Salamat kay Councilor. Luwas ini sa community mo, duway ginman ka sang mga subong no, mga resolution or ginatrabaho nga kasuguan. Alam ko, gina-introduce karon ng Aksyon Art no, isa ka ordinansa nga nagahatag sa amnesty abi sa mga business taxpayers daton kundi last time to real property taxes. May mga business business permits sa ng Aksyon Art. Tungkol yun nakita natin during the pandemic sa 2019 to 2020, ini sila ay ni sa ginalaw nga mag do business. Example, ini ang mga tricycle drivers. Hindi ni sila ginalaw ang mga PUJs. Pero gina-require sila nga magkuha sang business permit. Na kung hindi sila kakuha business permit, ginapatungan sila sang surcharges kag sa mga penalties. So, unfair mas aton yung mga marginalized sector nga Alas 9:04 na, ibalikan tas councilor na utod ang linya niya. Kay ini balang party sa libre sakay, nung balikan ko lang na karon, hindi ko maintindihan nami tani ang purpose. No, galing kay do kwan bla, do kalang-alang sila councilor, sorry ginautod ang linyata, you were saying kay na. Amo to siya ng Aksyon Art no. Ang initial ordinance nagalantaw sa sa sentimento sa aton mga marginalized sector, wala ka negosyo, tungod yung ba sila ginalaw ang gobyerno, yet gina-require natin sila nga magkuha ng business permit. At kung hindi sila magkuha business permit, gina-penalize sila natin sa fines or charges or penalties, no? So, amo na siya gina-condone natin. Amo na siyang natin kay sa meeting natin bala Aksyon Art sa mga PUG operators, meeting ko from time to time sa mga sa KAFTODA, in Federation, sa mga tricycle drivers, amo nang ilang gina-problema kay nang subong, ginapatungan siya sa kadako-dako ng penalties, kaya wala sila kakuha sa business permit sang 2019 kag 2020. Ang punto nga wala siya kakuha, kaya wala siya natong inaalaw nga magnegosyo. Doon mo na siya Aksyon Art ang personally sa sining ordinansa. Sige. So, good luck, no? Kag halong gid permi Councilor, regards Sandra, kag may aga sa imo. Thank you sa opportunity nga ginatag mo sa aton Aksyon Art na makapaginunan sa aton mga pumuluyo labi sa mga drivers sa aton. Salamat kag may aga sa inyo tanan. Salamat gid Councilor Dindo Ramos, ti kampiyon na yung klasiko. Ako ya suportado ko na, no, kag ginadayaw ko na kasay sa lihok ni Councilor Dindo. Kay tituon man kung ipatungan mo pag sila, tuod subong halin sa taxi, jeepney, baka dala sila ganansya 200 puli pagtapos biyahin, nalipay na sila mo. Ang rason sa mga driver, sir, mayon na lang ni. Nga at least pagkabiyahe, kag may ara kami balasang dalon gid pa uli. Kung hindi man dako, at least kung mga tiyanggi mismo po, tangon kami, kiti kabalos lang ang nagabiyahe. Ang driver, may chance pa yung basi makakuha mayo ng pasayro da or mayo ang biyahe, may bayad. Sa way nagid biyahe nga, bisan tiyanggi, hindi mo pautang si mo. Kaya mo nang pinakamasakit. Kag ini balikan ko lang makadali. Ini ginahimo sa mga libre sakay, sila kulang bala sa pagtuon, kag naano ginabi man, ano gidyang gadgad siniabi sa gobyerno, kay nasyonal ang implementation sinimo. Why kita nag-question ng tinutuyo ang purpose actually to allocate funds para sa purpose nga patigayon sa libre sakay, kampiyon na siya actually nga plano. Di ba? Kampiyon na siya nga plano nga mabenefisyuhan mo kay bilang pagsakdag kag pagsuporta, pag-recognize sa ginahimo sa mga frontliners, especially the medical workers, dapat mong ginmanbuligan ni sila mo.
Muna ka ng rason ng iban ng mga medical workers nagre-resign na, nurses, kag iban pa dira, bangod sa kabudlayan sang ila sini nga trabaho. Ti kalabanan galing magsiling ka medical workers, damo man na sila mo. Ang mga doktor niya, may mga nurses, may mga kugalingon ng salakyan ni. Ang lain kaya medical workers ka sa ospital kagaobra, nga dito kagatrabaho, pero low income kaya bla. Meaning, hindi kaya doktor, hindi kaya kunano, kundi regular employee ka lang. Namin, hindi kayo makabulig ni sila. At least, can you imagine, why ka pliti mo? Ang himuon mo lang, adjust mo schedule mo, masakay ka tos libre sakay, nga mga buses. Galing kay daw kulang sa pagtuon, kag kung ako hindi conforme nga Ti pareho sina, subong ginatagan special permit ni ang series nga makabiyahe within Bacolod City. Pero kung ang matarong tani nga ginimo sa LTFRB, kung ang ginpabiyahe di mga jeepney, basta ang jeep hindi lang gid do kagang-kagang na gid, amo nang para sa medical workers. Kung di way labot nga mabuligan mo medical workers, ang driver mismo nga nagahingala o kung kuan subong ka prugiot, subong nga way gid income, mabuligan mo pa. Di ba? Why question na nga namin komportable sila, series bus, at least aircon, do mo na. Why ginaya question namin gina siya, galing kay ti kung ang praktikal kag daw para sa ako niya, do mo gid ang dapat buligan tang mga transport sector, halimbawa jeepneys no? Nga inang mabuhi man sila, basi nabudlayan guro ang LTFRB, sila nga tinabo pa na nga kwandang transaksyon nun ta. Transport organization, yari management lang dayon, okay na. Di ba? Tipro daw hindi mayad sa ako ni daw, okay man ang balakar, kay nabuligan mo, abi, kag nakatransact sa inyo da, pero, ti ano na lang niya mga driver naton, hindi na ginaton ni pag-ulik doon sila. Alas 9:10, antes ko mag-commercial, igagawon ko lang tunoy, ang aton nga kwan, basi matawgan na lang aton promo bla. No, para nga isa na lang, para nga at least basi matawgan naton ang nagpadala sang entry ba o lipay man ni siya, no? Nga makadaog sa 500 pesos. Ara na. Kung makisabat sa nga gawon ta, pasudlon ta dayon na kay manghatag si Aksyon Ellery 500 pesos sa nagapadayon nga sa pamaskwa sang ARB. Ti parang piyo-piyo dayon pasalamatan ni kag pagpasalamat naton ini sa aton nga mga listeners sa padayon nga pagsakdag. So kami diri sa Aksyon Radio ginaagyan mo kami pandemic, puraot ng pangabuhi, pero si manager iya dumdum gid sa mga listeners naton nga maghatag sa Paskwa kag bilang pagpasalamat, consolation ni namon nga may gapamati bla kag nagatutok man. Ari na, may ara na kita. Away pagid. Ati siya, kay ang cellphone, i-check nyo daw, ba kanugon ini. No, i-check yung cellphone ang cellphone nyo da, parang nga sigurado, parang pagtawag da, blara dayon. Parang nga pag-dial diri sang mga partners ko, makasabat ka mo dayon, bla. No, kag dalagid ang cellphone, kung may katuan ka, kay nagligad to, kaging tawagan naton ang nasabat bata, no? Bata yang gasabat. May lang tani ko inang hindi minor de edad. Nga bata iya kwan gid ya, no? Way gid ya nalungong. Way gid siya gasabat. Ti kanugon ka useless ang inyo entry, ba kanugon ba? Garing lang way gasabat. Pasitulugan pa. Hotline. Halong ka mo, no? Kay subong ang panimpo do ka singki bla kag masaming nga inulan. So sa mga naga-travel, medyo halong-halong out of town. Ari na, may ara na. Sa Pamaskwa sa ARB. Tempra
veterano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words na sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat din sa Aksyon Radyo. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga matunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radyo! Number 1! Ayos, ari na, may na kita nakasabat sa linya. Hello, good morning. Sir, inay-inay lang yung mo volume, Jutay, kaya parang hindi ka mag-feedback para bation ka. Na. Ay, inay-inay lang, Jutay, sir, yung mo radyo, kaya ga-feedback ka. Okay na? Ara na. Bo, perti ginutunugan mo gid. Hello, sir, sino gani? Sercano Bausin. Sercano Bausin. Taga diin ka, sir? Talisay, Houston. Ano nga barangay? Barangay Zone 5. Barangay Zone 5, doon nakulbaan si Sir Batian na tingog is radio. Nami, tingog mo. Ngayon ka mag-DJ, kaya ka bilog siyang tingog. Sir Cano Bausin Jr., 42 years old ka, sir? 43. Ma 43. Sige. Sir, balo ka naman nga nagtawag ko sa imo, premium at naka 500 pesos. Do, okay man lang na, ha? Yeah. Kung nagapamatik isang Aksyon Radio Bacolod Perme, sir? Aksyon Radio. Ate, sige. Anyway, Sir Cano Bausin, hindi na kuya magpabudlay si mo. Hatagan ka premium. Hulaton mo lang, sir, ang pag-text na mo. Hindi kung paano mo maklaim yung premium, ha? Okay. Ano mambal mo sa Aksyon Radio? Salamat. Ate, sige. Congratulations! Good morning! Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1! Aksyon Hotline! Ayos, congratulations na kay Sir Cano Bausin Jr. Winner na ton sa pamaskwa. Promo, simple lang niya. Basta listener kaya pagtawag namon automatic, mayara ka premyo. No, importante, magpamati lang permi sa inyo istasyon. Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang
Aksyon Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Matasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, kadayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan.
Aksyon Radio. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio. Bacolod saludo sa imo, padayon Aksyon Radio. Kung nga magka-aksyon na ma-recommend ko lang sa inyo, hindi ka mamalipat, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule sa napulo ka pesos lang, no? Presyo sa kada kapsula, dako gin ang mabulig sa inyo kag siguradong manginhilway kita sa mga balatian. Damo balatian nga pwede naton ma-acquire ara sa lubrahan o samtang nag-travel ka. Sa palibot mo ara, no pwede may ara dira sang virus or anuman nga balatian na magtapik sa imo. Protectioning lawas nyo pagi sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule nga gina-target na gid nga pabakuron ang imo sin immune system kag resistensya. No? Can you imagine bla? Damo vitamins, minerals, phytochemicals nga mo gina makabulig ya to ensure nga healthy ka all the time. No? Mag-inom sing kapsula every day para sa imo protection. Nami siniya kay ginagamit bala ang mangosteen, ang mangosteen gid nga super variety. Kag diri sa bilog nga kuano nga Pilipinas, ang may kaugalingon nga plantasyon si Dr. Alfred S. Villarico lang. Nami pagid kay may approval siya no sang FDA sa pungsod Amerika. Parisan mapagid sang tea para sa mayong combination mga ka-aksyon. Aksyon Hotline. Sa tanan nga nagbulog sa aton sini nga pagpangalagad, thank you so much for joining the show. Aksyon at Tayhopon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo.